Sa number 2, ang pilot rollout sa masobra sa 10,000 pesos nga emergency cash transfer sa mga sugarcane farmers nga apektado sa RSSI ang ipatuman buwas nga adlaw sa Talisay City kag San Carlos City. Suno kay Regional Director Arwin Razo sa Department of Social Welfare and Development, masobra sa 600 ka magagmay nga mangunguma ang magabaton sa Talisay City kag 400 naman sa San Carlos City. Patag ni Razo, masobra sa 10,300 pesos ang batunon sa mga mangunguma base sa computation nila sa 70% sa minimum wage para sa 25 diyas. Ang mga magabaton sunod sa DSWD, mga magagmay nga manguma o kunyadtong may 5 ka hektarya nga katubuhan kag paidalom. Ginsiling ni Razo, gingamit nila bilang primary reference ang datos gikan sa Sugar Regulatory Administration kag ang dugang nga gikan sa mga ginvalidate sa mga LGU upod man ang tiglawas sang SRA. Padayon sa karon ng validation pa kag hindi pa nila mapatod kung ano ang kadamuon o kung ano kadamo sang ila nga paghahatagan. Sa Negros Oriental, padayon man ang validation. Sa sugar, tomorrow, pilot rollout. Tomorrow sa, as recommended ni Gov, yung Talisay, and then San Carlos. Pilang recipients? Ano yan eh? I think 600 plus for Talisay, and then we have another 400 for San Carlos. That's roughly more than 10 million.